Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Domingo kita nga daw. Hulyo ka 4, no? Unang Domingo sang bulan sang Hulyo. Welcome once again mga ka-aksyon sa aton diri nga pagpangalagad sa aksyon kung kapihan sa aksyon. Pud sa inyo alagad aksyon Boy Duran. Kaya aton sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sa green coffee beans kag mangosteen seed. Produkto ini sang scientific research nga ginhimo didto iya sa pungsod Amerika. Coffee reinvented and coffee for your health. Ang Dr. Alfred's Green Coffee available ini sa tatlo ka variant. Ang light, strong kag sugar-free. Yung sugar-free yan nagagamit sa natural sweetener nga stevia. Wala yan nagapasaka sa aton nga kalamay o kung blood sugar. So bisan may diabetes ka, diri kita iya sa Dr. Alfred's Green Coffee nga sugar-free nga variants. Kag nagabulig ni ang Dr. Alfred's Green Coffee sa pagpanubo sa aton sa o kung tinlo sa aton kolon o kontinae, naga-boost pa sa aton nga memory. Isa pa gid sa gina-recommend naton sa inyo mga ka-aksyon, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen, no? Ang Dr. Alfred's Black Coffee with mangosteen, ang nagaisahanon nga black coffee in the market today nga mayara iya sang mangosteen. Friendly ni sa aton nga atay, panubo sang risgo sang Alzheimer's kag Parkinson's disease, nagapanubo pa sang risgo sang diabetes. Kag ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, ka-aksyon, isa naman ka edisyon sa kapihan sa aksyon natin gadulong sa inyo. Sining nagligad nga July 2. July 2, no? Or sige, check ko lang karon. Ang Task Force Kasanag sa idalom sa magpamuno ni sang National Commander nga si Mr. John Chong, ang nagsaulog sa ila if I'm right, ika-12 nga anibersaryo sang pag-alagad sa aton nga pumuluyo, no? Being a volunteer organization nga nagabulig sa away kontra korupsyon, kontra kriminalidad, kontra illegal drugs, no? Nagsaulog nagli sang ila ika-12 nga anibersaryo, no? So istoryahan tayo na yan, no? Kay ini nga organisasyon is worth giving our attention, bangod man sang iyas ni nga spirit of volunteerism bala nga voluntaryo sang ilas ni nga serbisyo para sa pagpangalagad sa aton nga pumuluyo, pagi sa pagbulig sa koordinasyon man kag upod sa mga ibang nga ahensya sa aton gobyerno para nga matapna, kundi matapna mahaganagan naton ang korupsyon, maganagan naton ang kriminalidad, maganagan naton ang illegal drugs, no? Sa linya naton subong, maingkaupod naton sa sining edisyon sa kapihan sa aksyon, si Mr. John Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag, no? Sir, good morning and welcome once again sa kapihan sa aksyon.
Yes sir, Sir Boy, good morning no. Kag sa tanan mga listener no, sa tanang staff sang Action Radio, mayong aga gid sa tanan Sir Boy, mayong aga gid sa tanan. Yes, so sir, baluan nato nagsaulog na sang ika-12 no, nga anibersaryo ang Task Force Kasanag. Ano gining exact date sang aton nga sila anibersaryo, sir? Well, in fact, kahapon lang sir no, July 3 no. July 3, okay. Nakaabot na kita sa 12 anyos no nga aton anibersaryo kag di kabalo man ang tanan sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan nga ang Kasanag nagalin sa Bacolod City ang original gid nga pagtukod nato no. Kag ina na registro sang July 3 2000 2009 no, 2009 no nag-start ang Kasanag sa Bacolod, Sir Boy. Okay. So, can you tell us, sir, ano ang mga nangin activities naton in spite nga ti kapakatubang kita sinisang problema naton sa pandemic? Ano ang mga activities ang impetigayon sa Task Force Kasanag in celebration sa iyas na ika-12 anibersaryo? Well, in fact, sir, una-una no allowed makita sang aton mga local government nga magkarabano simultaneous sa bilog nga more than 227 chapters nationwide no, sa Mindanao, sa Luzon, kag dira man sa Visayas no, nagkaraban sila no. Kag dira ginabandira nila ang aton nga tema no, ang padayon naton nga pag-away sang kalinungan kag kauswagan sa ato nasyon bilang isa ka civic organization nga voluntaryo no nga nagpakigbahe no sa ginatawag nga kalinungan kag kauswagan sa ato nasyon. So mo nang isa ka programa nga hiwat kahapon no simultaneous no sa bilog Pilipinas sa Sir Boy, kag naging successful man no tungod sang mga mapisan kag aktibo naton nga mga opisyales sa TFK no, nangin successful kagagan kadua Sir Boy ang pag-signing sang memorandum of agreement between the Anti-Red Tape Authority kag sang Task Force Kasanag kahapon man gin held diri sa Quezon City no. Okay, Anti-Red Tape Authority sa sino ang pamuno sa niya sir nga ahensya? Ang sir, ang director sina no, si Attorney Jeremiah Velica no. So una-una nagapasalamat gid ako kahapon no sa kay Attorney Jeremiah Velica no nga ginakomodar kita kag ginhatag ang trust sa ato no sa Kasanag kag ti naging successful man kahapon ang pag-sign sang agreement between the Task Force Kasanag kag sang Anti-Red Tape Authority no. So kanami sang mga successful kahapon na Sir Boy ang aton programa kag with the participation man sa mga friends naton sa media no, media sa Mindanao, media man dira sa inyo sa Bacolod kag diri man sa Luzon no, kag ang partnership naton sa ginatawag nga information Sir Boy naga-strong man kag despite kisa hindi taman gid maakomodaran ng ibanda nga mga aton first no, so nagapangayo magkita kisa sang pasensya, pero once na ma-remind kita no Sir Boy no nga kung anong mga information na matag naton sa ila, ginatinguhan gid naton Sir Boy no. Tuod na gid man Sir Boy sang kadako na gid man sang iyang pag-expand no, nati sang una sang 2010 pa lang nagadapot pa lang sa sobra 2,000 ang membro no. Subong 2021 Sir Boy ang latest namon nga records no, nagdapot na sa 1.2 million members no. Okay. Nationwide, well abot sa aton international chapter nga nagapadayon man Sir Boy. Okay. Babalik ako sining Anti-Red Tape Authority, Sir Jan. Anong mandates ni? Ano ang mandates ang sining ahensya? Sir Boy, yung nauna no, ang RE 1103 to no, o Con Republic Act 1103 to no, among nagahatag siyang ginatawag enhancement no or development or fast track sang tanan nga mga agencies ng government nga para matag ang pinakadasig no nga epektibo nga pag aksyon no sang tanan nga mga government agency. So masiling naton nga ang corruption nagastart lang sa pagpangayo or extortion. Pero kisa Sir Boy na balang kinahanglan pa ang damo ka requirements ng isa ka government, no? Example no, kompleto na pangitaan pagitagi nga
magdugang pag ng requirements Para that is ma-delay. considered as the red tape na siya. No? Para ma-delay. Kay ang ginahimo sang layi nga ang tao, ang Pilipino mangin mahapos sa iya, Sir Boy, no? Mangin mahapos sa iya ang pag-akomodar sa isa ka government agency kag mangin madasig kag effective, no? Kag ma-fast track ang services ang government agency para sa pumuluyo, no? So ang Tariff Authority ang iya gid katuyuan, Sir Boy, amo ginaya ang iyang mandated, no? Ang iyang direksyon ang pag-fast track, ang pag padasig sang services nga hindi na kinahanglan nga magbigay ka ba, Sir Boy, o maatag ka pa sang Lagay. kung ano nga mga bigay-bigay na, no? Oo. So ginaaboy gina kay that is cause of corruption man also, Sir Boy, no? Correct, oo. So ang task force kasanag is one of the partners ang agency kag ginatinguan pa man, Sir Boy, no? Nga magatag sa mga iwan information nga mapadabot naton sa ila agency o sa ilang higher office para ma-address ang mga agencies ng government na wala nagatuman o kung wala nagsunod sang mandated sang Republic Act 11032, Sir Boy. Amo na siya, Sir Jan, isa sa problema sa aton nga mga ordinaryo, nga mga pumuluyo, nga kung may kinanglanon gani sa gobyerno, kadamo sang requirement, kaatrasado, ang iban to ginahungod gid nga atrasahon bala, gina-atrasar, not only sa mga ordinaryo naton nga pumuluyo o kung ambisa ng aton nga mga kauturan nga may mga transaksyon sa gobyerno, nagka-delay bala ang serbisyo sa ila kay ti ginapadugay kung isa hungod kay gahulat guro sa natawag naton nga lagay, no? Amo na ang gisa ang aton nga mga proyekto sa gobyerno mas nagamahal, mas mahal mo ang mag-ubra proyekto ng gobyerno, mas mahal. Magbakal ang gobyerno, mag-purchase ang gobyerno, mas mahal. Because of this so-called red tape, nga ang parts ng presyo nga ginabakal sa gobyerno, kakadto pa na sa mga lagay-lagay. Daw muna, Sir Jan? Yes, exactly. Kasi Sir Boy, kati isang wala pa ning kasuguan ni napatuman, no? Na-experience na mag Sir Boy. Ako mismo naka-experience kati gakanto magkita sa isa kay Linsya sa gobyerno. Like for example, no, siya sa DAR na lang, special mention ko ang DAR. Until now, ay gani citizen charter ang DAR das bago, no? Iban nga DAR office, na required na sila mabutang sa citizen charter, Sir Boy mo. Kung di nga mas, no, may paganing LTO, kisa kay may nakita na ko na citizen charter, no? Sa iba ni isang government, nga kung di ka masulod, bisa lang ang barangay, Sir Boy, na required gina sang citizen charter para mabalaan niya kundi sa makanto kag ano lang ang requirements ka nabutang da amo lang nasundon. Pero kung wala na nga nabutang ang requirements dira mismo sa amo na nga talatapan, considered na yan, Sir Boy, nga red tape, no? Abi wala man ta nabutang sa citizen charter nga amo nang imo nga i-required nga kinalanon, tapos pangayuan ka sa amo na yan, considered na yan nga red tape. Kaya ang ginabutang na sa citizen charter amo na yan nga kadapat nga imo sundon, Sir Boy. So dira iya sa mga agencies ang government nga waay na iya kabutang sa citizen charter, I think may liability na sila sa aton nga RA 11032, Sir Boy, no? Iti requirements mo, ginatawag requirements, no? So kung masiling aton sa iya sa aton experience, Sir Boy, dira sa mga agencies ang government inabalang tagaan kapaduga nga mga requirements despite nga ginapapos gani nato, no? In fact, ani subong kay pandemic ang tanan paperless na lang, no? Wala na kinahanglan magkadto ka to, ibutang mo lang sa mga online na gani, no? Para nga madasig. Para hindi ka kinahanglan nga mag-proceed to sa mga agencies ng government, much better pa na gani, Sir Boy, no? Kay tikon mga online kag ma-required mo mga requirements, no? Daw ma-avoid pa gani nang ginatawag na corruption pagid, no? Galing kay Sir Jan? Sir Jan? Isa, Sir Boy, daw aragid gapon, ano? I was observed nga may mga aragid gapon kapangita gid padihot. Kaya kurap gina ya, Sir Boy mo, hindi gina pwede naton nga masiling pabaguhon ta sa kay tikon sistema na bla, Sir Boy, isang tao nga amo na yang lifestyle nga hindi gid siya ka imo pagi, nga hindi gid siya mangurakot, no? Balo ka, na grocery. balo ka, Sir Jan, na kung may ara kita nga online processing sa mga transaksyon naton dira may online payment man bala. Ha? Ate, hindi na ko na, Sir Boy, mag-comment.
Kaya dito, no, kung may online na, may online transaction, eksakto kay Sir Boy, may online payment pa, no? Oo. So, tani ko puli, nga maamat-amat na ni sila ta, Sir Boy, no? Kaya ang number one problem gito sa aton nga government is corruption, no? Kanti kita kasubong, even ang bisan si Senator Manny Pacquiao nagapagwa na sang iyay bubuntot nga may corruption gapon nga naga-excess sa Duterte administration, no? Amo na, Sir hindi Jan? naman problem si Pacquiao sang iya nga ginabubuntot kaya kung may aram lang siya basihan, expose siya kung Gani. naman ang dapat expose, wala man tanay dapat nga ikawuri, no? Kung why malang nga ginimo ang administration nga muna, why not nga hindi tapag updan ko na mo ginman ang ginasinggitan niya nga may korupsyon. Oh, gani. Amo na Sir Jan, amo na nga nakita ko na sitwasyon subong sa daw medyo friction sa tunga ni Presidente Duterte kag ni Senator Manny Pacquiao. Kay ti ang presidente dumduman ko naghambal ni San Ligad mo niya, grabe gid ang korupsyon daw, hindi gid matapna ang korupsyon, naghambal ang presidente mo. Tapos here comes Senator Pacquiao nga masiling nga may mga korupsyon sa gobyerno. Ay nangakig ang presidente. Nangakig siya niya pamatud kumiara. Nga siya mismo, if I remember, nagambal siya nga puwerte gid ang korupsyon noon sa Tagalog, patalamak na ang katiwalian sa ating gobyerno na amo na blati sin ko nga aman kakuntani pareho sa kay Pacquiao, Senator Pacquiao nga nagambal nga may korupsyon sa gobyerno, ginapatudlo siya sa presidente, gintudlo niya man. Siguro ko kabigon dapat ni sa tani nga daw gabulig sa gobyerno mo para nga ining korupsyon iti hindi lang niya sila nga duwang gaaway korupsyon bilog nga pumuluyo niya gusto mag-away sa korupsyon nga naglundan sa gobyerno kay biktima tani tanan mo tani tanawon bala nga daw bulig ni Senator Pacquiao imbes nga takihon mo siya kung ako suportahan ko niya si Pacquiao mo kung sa away kontra korupsyon basta ma-back up niya lang sa mga ebidensya, bakod nga ebidensya, hindi man sa magtukaplak ka, Sir Jan? Eksakto ka, Sir Boy. Pareho to sa pananawan. Ako man mismo ga upod man sa kay Senator Pacquiao, no? Even though ako pro-Duterte, man ko yan, no? Kaya as one of the accredited by the Office of the President organization. But kung may sala na yung administration, ito yung pwede tolerate. Galing kay isa lang siyang nakita, kundi nga ako lang yung personal nga paglantaw, Sir Boy. Dugay na galing nga, subong niya lang yung in-expose sabi, no? Tudo tayo nga may gamay jutay nga nakita, nga daw ka malicious. Kaya nga ginpadugay niya pa, tani before sa nag-umpisa pa lang ang korupsyon, kag nabato niya na sa iya opisina, no? That's why ginpalupukin na early, para ang ginatawag na, Sir Boy, prevention is better than cure. Nga ginpalawig niya pa, kag subong niya pa yung expose nga kung bagasa, no, ginulat niya pa yung magtambok ang kurakot kag palupok. So pero due respect sa kay Senator Manny Pacquiao, way man takabalo, no, kung nga agin padugay pa, pero may gamay-gamay jutay nga mali siya. But in fact ako personally kita ko Sir Boy, ginaupdan ko Biscansin o padaya sila kay ang away ya korupsyon. Tiukdan tagid na iya, no? Kasi suportahan na ang away sa korupsyon kiti ang kasanag ya from the very start, nag 12 years na ta, no? Panahon pa yan ni President Jimmy hasta kay Duterte, ni President Duterte na ang kasanag ya will still civic organization nga non-political, non-profit nga punta korupsyon gidya ang aton nga ginaaway, Sir Boy. Amo ni gani nga ti si Pacquiao subong ara sa siling naton sitwasyon nga ti gabungguanay sa gabunggo sa presidente. Nga tingala ko ani ti korupsyon ang isyu subong ang iba niya daw nagapalahiga daw ay daw ay sangsi ang iban daw panilag daw what's and see ang iban what's and see daw what's and learning iban na Sir Jan daw way gagakwan daw ay ko kabati nga may mga reaksyon sila regarding sining mga ginapang-expose ni Manny Pacquiao antes to nagpa-US daw may mga ginapang-expose pa siya. Yes, Sir Boy, no, kadamo gid, no, na nadalahig tong ibang nga agency, especially ang ining balik-balik lang ang problema ni sa DOH, no, ining mga bulong, no. Kasi kita yan, experience from the very start, kita yung una, Sir Boy, nga nag-expose ng PhilHealth nga korupsyon no? Nabot na sa complaint nila sa PhilHealth, no, from 2018, no? Up to the present, sige gapon ganing forward niya sa PCC kag sa Ombudsman sa mga
korupsyon da, no? Although ay tayo power kag authority nga mag prosecute, kaya hindi man ta prosecutor, no? Hindi man ta office nga kita giyang may authority. Pero tanan na yan, Sir Boy, nga mga korupsyon na forwarded ginaya, may mga copy kung na isang mga ginpareceive naton sa ombudsman, sa PCC, kag sa ibang to nga mga agencies ang gobyerno, no? Even sa congressional, sa Congress, Sir Boy, nagapadala kita sa mga request for inquiry, kag I don't know kung saan nila na i-aksyonan, pero kita ay agabaton tayo everyday, Sir Boy, ang reply sa mga government agency nga concern man nga dapat aksyonan Manila, no? Pero everyday nag-receive ang aton opisina, Sir Boy, sa mga response, no? Alin sa mga lain-laing agency, kaya kita ya informasyon gid na ginatag kag mga dokumento para na sila na magtrabaho tani, no? So kisa mo na, Sir Boy, kisa may ara magita sometimes, no, ga about man sa time na ka-frustrate kita kay may mga ginatawag mo lang kisa, Sir Boy, selective, no? Nga kisa siling mo kung daw dako nga daw kabudlay ni isang ila pag-aksyon, kung daw kagamay lang yan nga tao ya, kung daw binarangay lang yan daw ay pa isa ka oras ginadakop na ang kawatan, no? Wala pa sang duha ka oras, dakop na, no? Pero ngayon yung mga kawatan nga mga daggo yan, nga daw kabudlay ni sila pang convict. Tungod nga, may kwarta, may abogado, may impluensya, no? Pero yung mga gagmay lang yan, Sir Boy, nadakpan ng to yung yung tricycle driver to, no? Na traffic violator lang, traffic violation, na takop din yung lisensya, no? Wala yun. For example, sa mga dagko nga company, Sir Boy, ng example ko, ng distillery sa Victorias, despite of their violation, nari lang, pila na ni kabulan, di kag sa pub. Kaya po nagsunat ang dinar, no? No, amo ta tinga na despite of the requirements. Kadto talaga ni Sir Jan sa DNR bla. Tigyan ng balanta di DNR diri sa ato ne kay ti. Yes, sir, no, kadamo gid, Sir Boy, isang violation man ang DNR mismo. In fact, kadamo na sang gin-report ko, ginobran ko report sa DNR nga kauyaya, Sir Boy, doon po na nung natabo sa DNR office na, no, nakagamay sa mga kaso nga dapat nila aksyonan, nga pwede man na automatically, pwede ka na sila ka-issue sa cease and desist order, kung ano, mga legal action po kisa, tani, hindi lang sila makatsaton kay banda, migo taman, pero sometimes, grabe man ang ilang pagtabaya or hatag sang hindi mayong serbisyo sa tao, no? Especially sa environmental law. Amo nakisa nga mga manggaranon, may mga impluensya, kapos lang sila mag-violate kay man wise lang nadlok sa dinar. Yeah, bayran ta lang ni si Kwan, no? Something amo na nga dapat tani kita ya ma-challenge ta kay ang ato niya obra being a public servant, ang to serve the public, no? To serve the public, hindi nga to serve yourself and to serve others, no? Hindi nga pwede, dapat public interest ang mga ibabaw. Tiki sa gakapo statement kita kisa, Sir Boy, no? Sa mga government agency nga hindi nila ma-deliver ang eksakto nga serbisyo para sa tao. No, muna lang aton kisa nga sinigote kita yan sa task force kasi nag-will continue to fight, no? Kag ibutang tayo aton kagalingon nga commitment niya sa Diyos at sa aton isig katao, no? Sa aton nasyon, na that's why nga sa ano pa ang mga false accusation, false prosecution, kung ano pa nga iubra sa aton para nga magluya kita, para nga mag-surrender kita, kag para nga hindi na kita mag-iyo, ay considered na part sa aton challenge, no? I-protect nila nga will continue, will multiply, kag ang ato niya tutuod nga serbisyo nga waya halo sang kung ano-ano nga pamulitika, Sir Boy. Mabalik ko bla, Sir Jan, sa DNR bla, no? Ining issue bla sa Sumag River bla, Sir Jan, no? Kaya isa ka man sa sunod sining issue. Tinabaluan naton niya nga ang barangay council sang barangay Sumag nag-file na ya kaso against sa developer dira sa may Sumag River bala, Sir Jan, siguro kabalo ka na. Sang una nga nagagawa ini nga balita, ang Senro Bago nag-conduct sang investigation, kag sa ila nga resulta sang ila investigation nagambal sila nga may mga violation gidman, kag magapasaka sila sang kaso. Pero do pila na kabulan, no, I have yet to hear
nga ang Senro Bago nagpasaka kaso against sa developer. Ang sumag nga nakapasaka na daway ko kabati. I don't know, Sir John, sa imong monitoring, nakapasaka na ginawan sila kaso. Kaya sambal lang, mapasaka sila kaso. Well, in fact, siguro, Sir Boy, base mo rin natawag, hasta lang pala, Sir Boy, sa investigation. Oo. Yung ambal gid sila mo nga mapasaka sila kaso kay may violation mo. Amo to ambal nila but I have yet to hear nga may kaso gin pasaka ang Senro Bago against sa developer, di ba? Ang mahal na lang, Sir Boy, no? Kung hindi mag-iyo ang DNR Bago, sila na lang yung kasuhan tato, no? Sa pagpabaya sang ilang duty, dira, no? Basi gina preparar pa Manila, Sir John. Kung hindi mayo ang ilang services, kag makita natin nga daw kapabaya sila, take note nga may liability sila sa aton kasuguan, no? Kung hindi nila pagtumanon ang ilang obligasyon ba, no? May So, basi mangin aware kita, Sir Boy, sina, no? Nga amo nang ginatag mo information, kag ito'y mamangkot ta kung may ginfile gin man sila nga complaint, kaya kung wala, kung hindi sila action, Sir Boy, kita ma-action against sa dinari, amo na nato ni Moon, siguro. hindi bala nga kabalo ka man aguro, Sir John, nga naghambal sila nga may violation kag magapasaka sila kaso. Pero hasta sumungoy ko kabate, no? Basi wala ko kabate, basi wala ko kabalo. Pero Basi posible, Sir Boy, no? Ah? Kasi sa na to, Sir Boy, no? Kaya basi posible, why mas sila katag information sa media, Oo. kasi basi, why gintago-tago. Lila, po kinalanatan ni, ako suggestion mo ni, ang media is transparent, bala. Oo. Inform ginayang kumuluyo, kaya public servant ka mo. Pero hindi ko mag- Sinunogin yung pabalo na kay public servant. Kung yung public, hindi dapat, no? Pero hindi ko mag- Kaya ginatag ang media na para mag-atag sa public information, iti public servant mo. Pero So hindi- kung tago-taguhan mo lang yung servo yung kaso, yung tawagin na yung personal interest. Hindi mo pwede pag-inform sa media. Pero hindi ka magpati nga, hindi ka balong midyas na, kay man kabantay mo ng midyas na damo, kita mo pag file sa sumag, banlan na yun ya, way pa tuya ka kanto, way pa ya kaabot tuya ang kapitan sa sumag, Migo Taradne Carmona, way pa kaabot sa Hall of Justice ka mag-file sang kasong media, tuloy hulat na ya. Hindi mo ni mabindihan ang media mo kung monitoring ang ambalanti. Way pa kuyak bati nga ang media nag-report nga may ginfile na kaso ang Senro Bago against sa developer dira sa Sumag River. O police, Sir Boy, no? O si Saon na no? Kag subong arit pa tas Manila, no? So pagbalik na mamangkot na, Sir Boy, kung may ginfile ginman sila nga kaso against sa violator, no? Kaya kung wala, anong rason nga, why nyo na-file? Kaya kung na-file nyo, pwede kita ka pangayo sang copy sang ginfile, kaya para kita mismo matag sa media, no? Sa information, no? So pamagputunta sila, Sir Boy, no? Kaya may authority magkita nga mamangkot sa ila, kaya may authority magkita nga pangayo sang dokumento, tungod nga ang task force kasanag is partner of Anti-Red Authority, no? So pwede kita kaya, Sir Boy, kapangayo sang ilang update na may aragi dokumento kita nga mabaton, Sir Boy. Balo ka, sir, dyan ang pamangkot na muni mo. If Barangay Sumag can do it, why can't Senro Bago do the same? Kung muna pamangkot na nga, hindi sila kahimo, kaya nahimo ka isang Barangay Sumag, why man na sila abogado da? Ginbuliga na nga ni volunteer da nga sa mga abogado da, daw si Attorney Mark Mayo, Mark Mayo, blang nagkuha ni sila mo. Ang nag-assist ni sila sa pag-file sang kaso, ti mahimo gani sang Barangay Sumag nga volunteer lang gani nga abogado ang naghimo sa nag-file sang kaso. Nga hindi ni mahimo ya sang Senro Bago na naman, daw libugulo ko sila. Kasi, amo na, Sir Boy, no? Nga kadako nga plamangkutano, no? Ina nga plamangkutanon, hindi tada masabat, kundi ang makasabat mismo ang Senro Bago, no? Kung nga, no? Muna ginapamangkot, Sir Boy, mo nga nobody can answer except ang Senro Bago nga officially sila masabat sila, tungod nga sila ang concern sila, no? So, pamaguton na lang, Sir Boy, no? Siguro next week, pamangkot kita kung ano ng status sina sang ilagin file nga kaso sa mga violators sang duro sang sang violator sa aton nga environmental, no? Liyo ko ni Sir Jan. Sir Boy, for public consumption kag public interest. Liyo ko ni Sir Jan, kung makuan mo na, mapamangkot mo, makuan mo ba, mausisa na kung naka-file sa aton lang is kung naka-file sang kaso. Kag kung wala pa naka-file, anong rason nga why pa naka-file sang kaso? Kag kung naka-file man sang kaso, anong kaso nga gin-file? Dapat yun, no? Dapat yun, no? Kay
ang man sa gani nga public interest ang aton nga gina-serbisyuan, no? Kag kinahanglan ang matuod among magwa na da kung anong rason gid man, no? Di taga-atas lahat sa Sir Boy nga makasabat sila by next week, no? Kay sulatan naton si Sandro Ringaya, no? Daw siya na dang in charge mong sa bago. Para nga may ara kita ng formal nga request for update of that case, no? Pwede kita natin masulatan, Sir Boy, no? Anytime next week, padala natin sulat ang Sendro Bago para ma-update kita kung naka-file sila, kung wala, marayong mangkot man to, Sir Boy, nga wala, no? For public interest. Balo ka ba, sila masiling sila nga, malipatan naman lang ako magdugay. Ati, galing kayo daw, ako yun, hindi ko malipat la, kay gindumdo. Nadumduman ko ginapagambal nila mo, nga may violation, tapos ma-file sila sang kaso. Tisin ko daw, hindi na to tong kaso to man. Di daw, ay ko bala malipat la. Gisa, galabay sa panghuna-una ako, pero yan, no, to, tabo man, naka-file kaso to ang Sendro Bago against the developer, na. Kay may nabatian ko gani nga I don't know if it's confirmed. May nabatian ko gani nga kundi may cease and desist order na daw sige bisa may cease and desist order daw sige magyapon tapos kadtuan naman untat naman daw mo na bla daw hindi ko ka hindi ko na ano ang sitwasyon di sinadira ko na gid ka seryoso sang DNR sang Sendro Bago sa paghimo sang ila sini nga obligasyon, no? Kung ano ka sincero sa paghimo sa ila obligasyon para sa aton sini proteksyon sa aton sini nga environment, Sir Jan. Yes, sir, no, kag di subong hindi ta ma-deny, Sir Boy, may nadala bala ang DNR sa isa sang issue subong sa corruption diri sa pag expose ni Manny Pacquiao regarding sa DNR issue. Kag ara sila magani kay parang once and for all ako niya nasiling mo kay na nga asubong lang butanta pamulitika pro butanta sa politika be no ti pro nga kon lang bisan kuha na daw better late than never bla at least may kuha na rin para maginuwa na blang mga korupsyon na da sa aton gobyerno kay daw tanan daw ginahinabunan na lang tanan ginatabon-tabunan dumduman ko na Bureau of Customs ma-involve sa isyo sa iskandalo ang opisyal sailohon lang yan di ka na nakikinit na diri ka na yun sailohon na lang ka no muna bla tisiling ko do budlay sang korupsyon matap na because ang aton dira nga mga opisyal mismo amo ang hinabon amo ang kun pa bla ginakuan lang tapan dapat kapan lang di paano to na matap na ang korupsyon man? Tiari subungo, I don't know kung si Manny Pacquiao, Senator Manny Pacquiao, paano ka seryoso ang iya sining away sa sining ginatawag nato nga korupsyon? Galing kiti unahon niya pang away ato anay sa Amerika, ho? May away pa sa gusto. Unahon niya pa to anay. Pagbalik na di dugay-dugay ma-file na sang certificate of candidacy, tanan do ma-charge na ni sa politika. Muna blati ko ano ka seryoso tani nga ining corruption which is amo ni ang gamot amo ning ugat sang kapiguduhon sa mga Pilipino ang corruption actually kay manggaranon kita nga pungsod manggaranon kita pero ang corruption amo nagapapigado sa aton pumuluyo kung paano gid ka seryoso ang away sini ni Senator Manny Pacquiao, Sir Jan. Eksakto ka, Sir Boy, no? Dala naton matako, Sir Boy, ako sakto na imo, Sir Boy, conforme ko na politika man o hindi politika, importante na expose niya. Kaya ako yung personally, no, supportaran na iya ang ina-expose ni Manny Pacquiao, provided niya kumplito ang dokumento, no, hindi man lang malangalang siya. Hindi ko malangalang siya, basi magbalik la siya, kag magtugaplak siya. Sakto na yung Sir Boy, no, nalang documented kita na natin nga ginapabangod, no, o gina-charge sa mga persons or government agency nga involved allegedly sa corruption, Sir Boy. Correct, sige. Sir Jan, commercial lang ko anay, may obligasyon ko di. Balikan ta ka, pwede mo lang matakop ang telepono, tawagan ka lang mo balik, Sir Jan, okay lang? Yes, Sir Boy. Yes, Sir Boy. Thank you, Sir Boy. Sige, Sir Jan. Thank you. Tawag kami balik, no? Mga ka-aksyon, balikan natin dugay-dugay. Mr. John Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. But by the way, good morning anay kay Leonor Montesino, no? Dira sa kay M. Samoso, good morning man. Kay ihada ko Maria Rivera Murayama, happy and blessed Sunday sa imo dira sa Japan. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Dr. Matt Mayo, good morning or good afternoon for that matter dira sa inyo sa Minnesota.
USA. Kay Monico Mandahuyan, kag kay Jinky Dialagdon. Miss Jinky, dira sa may Phoenix, Arizona. Good afternoon dira sa imo. Hazel Piadoche Aresa Nesya. Ihada, may aga dira sa imo, kay ihado Boyet Nesya dira. Good morning. Kay amigo naton Homer Baez. Good morning dira sa imo. Remia Garcia. Good morning, man. Sa kay amigo naton Juan Bolgalio. Good morning, man. Alex Montesa. Kag may karon ko na pamangkot kay Sir Jano kay may nagapamangkot diri kabo sa isa ka siyendaan no. Efraim Arus, good morning. Joval Trinidad. Kag kay Cookie Hawud gapangayo sa bulig kung sinto kakilala kay Esther Tomaro kuno. Dira sa Barangay Granada, Bacolod City. Liog mag-contact lang sa iya nga Facebook account no sa kay Cookie Castor Parel Hawud no. Phil Alonsagay, migo, good morning, good. Sa imo no. Sa kay sige, ang ibang karon naman balikay kita mga ka-aksyon sa kapihan sa aksyon pagkatapos lang sang importante naton nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito.
Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din ito. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sumsan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pagpangalagad, mag-aga lang dira kay migo naton Torco Jongko, no? Yan tiga monitor man karon. Sa kay Mr. Alex Fuentes, good morning sir. Salamat gid, and Mr. Alex Montesa of course. Good morning. Kag dira sa amigo ko bla kay Engineer Ray Ruiz. Na Engineer Ray Ruiz, municipal engineer sang Banwasang Kanduni. No? Banwasang Kanduni. Good morning dira sa imo engineer. Kag mayo lang nga pag-monitor sa aton sini nga pag-pangalagad. Kag balikan na naton si Sir Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasarag who just celebrated its 12th anniversary kahapon nga adlaw, no? Sir Jan, mamangkot lang kita Sir Jan, nano ang aton sumong mga gina-follow up nga mga kuandira, mga reklamo abe o mga issues nga padangat sa imong opisina, Sir Jan? Ano ang aton sumong ginatutukan nga mga complaints? Well, in fact, Sir Boy, no, number one, yun ang mention mo ang DNR, no? Ang DNR, ginsubong mga issue, kag ang ikaduwa, Sir Boy, in Department of Agrarian Reform, no? Para sa akong daw, ay gyapon na reform. Pero para sa akong paglantaw, Sir Boy, why gid na reform ang agrarian reform? Ikaduwa, ang DNR, ang napiling natin environment, na wala gid gyapon pagbag-o ang environment, no? Kaya mo magyapon, no? So, hopefully, antes tani, manaog ang aton presidente sa iyang term, hopefully tani, mala ng matagaan gid siyang eksakto or tama gid nga hustisya or tama nga sitwasyon ng mga nag-request sa ato, no? So hindi pagidya kisa Sir Boy malikawan nati kamo na silinggo kadamo gyapon sa makita naton nga daw kalain man ang balon nga daw kakabalan nga daw something amo na, no? Nga despite of our efforts, no, sa civil organization, dati kabalo man ang tanan nga ang kasanag is only voluntary groups na nag-aaway sang korupsyon, no? Pero makita tagisa silang ara na sa gobyerno nga ti compensated sila sa ila trabaho, no? May mga sweldo sila, may mga income sila, kag kadamo sa nga tanan nga benepisyo sa ilada. But despite of that daw, hindi pa nila ma-deliver ang ila trabaho or ilang serbisyo eksakto sa pumuluyong Pilipino, Sir Boy, no? Especially sa ambal ko na duwagi kay agencies ang government subuang ginapaluapan ko ining DNR, no? Kag ang Department of Agrarian Reform nga wala gid ko nabatsagan nga may reform. Sir Boy. Okay. Sige. May pamangkot rin, no? Ikaw na masabat mo ini, no? Kay isa sa aton nga mga listeners, isa nag-text diri nya nagkuan diri nag message, no, nya asa lang tani ko no Sir Jan kabo siya kuno sa isa ka asyenda since 2000, year 2000
Nya kung mag-resign ko, may benefit pa ko kay 2015 na VOS na ang asyendang trabahoan niya. Well, in fact, Sir Boy, no, hindi man ta expert sa ginatawag Agrarian Reform Act, no? Pero pagkabalo ko dapat siya, no, i-suggest to siya, Sir Boy, mabisita siya sa MARO officers nga ara dira sa iya nga jurisdiction, no, kundi sa nga lugar, halimbawa sa bago siya or may MARO man dira, no, nga para inquire dira ang exact na information kay tikisada, Sir Boy, may mga changes na sila mo sa ilang mga pamaagi o sistema sa ginatawag na agrarian reform, no? May mga bagong executive order, may mga bagong administrative order, kag may mga bagong mga ginapalakat sila subong nga kisa ginanal unboard nilang mga sistema before, no? Makibot ka na lang gani, no? Na hindi na hindi applicable pa niya, hindi applicable, something nga muna, no? So para sa ako na suggest, kadto siya sa MARO officers nga under sila jurisdiction para matagaan sa sang iwan na information, Sir Boy. Okay. So, muna ka, batin na ni Guro, si Mr. Arevalo, no? Kay muna ang ginapamangkot niya diri sa ato, no? How about Sir Jan, no? Kay interesado mo kung yapon, kabalo ko nga isa sa mga frustrations mo kag daw medyo tanaw mo nga daw kakulang isang aksyon on the part sang DNR ining kaso, ining issue bla sang distilleria dira sa may syudad sa Victorias. Ano nang natabos naman? Yes, Sir Boy, isa ginasang frustration ko gid subo, Sir Boy, no? Sir Boy, no? Honestly, katatlo na ko, Sir Boy, magbalik-balik diri sa DNR office sa nasyonal, no? Ining pabla, Sir Boy, no? Kasi may recommendatory na, Sir Boy, ang Regional Office 6 through Attorney Pascua nga may violation ang distilleries, ang Victorias, no? Kagin forward diri sa Pollution Adjudication Board. Adjudication Board, headed inagyapon ni Secretary Roy Simato, ining retired General Bala, nga siya subong ang nag-uyat sa nga aton nga, nga DNR, no? Kagin bulos kay Secretary Gina Lopez, no? So, tira ko nakita, Sir Boy, no? Tama gid ka, no? Tama gid ka siling naton daw kamalisyoso sa probinsyaron ta kag ang aton pagiging nabatyagan daw gadwa-duwa na kita. Ang inipat applicable pa na yung Pollution and Dedication Board, no? Kaya ikadamo gid Sir Boy sang pinding gali nga gina-forward diri nung may gigyapon yung national sa Pollution and Adjudication Board, hindi lang gali ang distillery. Well, in fact, kadamo gid, no? Kadamo gid yung kay Ay, tigano na da sila gali, Sir Jan? Nga daw ay nagadamo na wala sang aksyon. Gano gali sila? Ako na lang dako nga pamangkot, no? Kagti ako hupuli nga nabatyagan na ni President Duterte kay di na forward na siyang complaint sang kauyaya sang Pollution Adjudication Board nga mag-action. It's up to the President to take action of this matter. Kaya di daw kalahin mariambal daw, Sir Boy, no? Nga kita sa civic group, sa media, ang ato niya tani, trabaho ya is only information lang, no? Why naman kita daya, Sir Boy, to be honest and to be frank, sa pareha sa aton, sa media, sa civic organization, i-forward lang yan aton silang yung evidence, everything, information, kag sila yatani yung tutuod ng authoritative nga mag-action sinagri. Kaya kung kita lang, Sir Boy, yung tagaan ng authority, abdo si Mr. Janchong, tagaan authority sa DNR, nakita man ni Rana, damo-damo ginapang si Rando na, Sir Boy. Sigurado ikaw ubos kinadaan mga violator da, kita sinaman nila, kita nan, iti ka base sa kasuguhan, may violation. Subong makita niya, Sir Boy, may violation na, do arap yung tanan nga pagatag proteksyon, nga bisan nga may violation na, sino man abi taong hindi magduduwa na sa inyo. Kay even the local government units ang Manapla, wala gani nag-take action. Pinorward lang sa, in-forward lang sa pub, no? So, makita tayo, Sir Boy, nga na may mga pilato, kaya sa subong na nagahugat sa may bla, Sir Boy, no? Aray, hindi kanya madula, gyapon ng istorya sa Biblia, nga may mga hudas, may mga pilato, gyapon, Sir Boy, nga nag-exist hasta subong at panahon, no? Okay. Si Pontius Pilate, ara gyapon, Sir Boy, si Judas, ara gyapon, no? That's why nga, masiling ka frustrated, no? Sa aton nga
ginahimo nga efforts para magnami kag mabuligan ang gobyerno. Pero kung ang gobyerno mismo dira nga nagadumala, hindi siya gusto buligan kag siya mismo may personal interest nga nagaubra lang dati amo nang masubo nga batyagon, Sir Boy. Masubo na batyagon sa aton nga naga-volunteer, nagapaningwa, no, nga kung paano naton mabuligan ang aton gobyerno nga magtadlong, nga mag-develop. Pero kung ang gobyerno mismo nga nagadumala dira, no, not generally nga ang gobyerno gidbat ang nagadumala dira, hindi siya gusto tudluan kag gusto niya iyaya ang masunod kag ang korupsyon ara nagyapon ang masiling ko lang, Sir Boy, ka masubo nga sitwasyon gid sa aton gyapon nasyon nga despite nga nagabolunteer kita kag amo pa ni ang aton subong madangtan, isa lang masiling ko na, Sir Boy, kasubo na matyagon sa tanan. Sige. Sir Jan, no? Salamat, gid. Kag ti amo na nga aton problema nga isa kay ti nagkandak manggali sila sang ano panong sini inspection dra galing kay go base ko man kasi magkanta inspection lang na pabalo mo ang gina-inspection mo ti makapreparar pag halin ninyo balik naman daw mo na ang problema dira sa pag-insindi ko, Sir Jan. Do mo amo gina, Sir Boy, no, sila sa inspection kami da preparar lang ninyo nga dilata, do mo na bla. Amo na isang isa ka problema. Pag imbes ka makanto mo to sa area nga may baho, dito ko may kanto sa area nga may baho, no? Kaya gagwa sinagi ang guys fiction may naga-director, no? Di amo nang masubo man, no? Sa patupuli, hindi pa man ta magdula paglaom, ginatiwaan to pa man nga aton nga mahimo nga matagaan gid sang tutuod nga hustisya, Sir Boy. Well, anyway, Sir Jan, siguro at this point, salamat gid and siguro tayo talaga panahon nga makatag sa imong mensahe sa aton nga mga pumuluyo, especially sa mga miyembro sa Task Force Kasanag, especially in relation sa sining pagselebrar ninyo sa anibersaryo. Kag siguro mga mensahe mo pagid para nga aton pagid nga mapainit ang ining spirit bala o volunteerism kag iban pa nga mga bagay gusto mi padangat sa mga miyembro sa Task Force Kasanag. Wala pa una-una, Sir Boy, no, pasalamat ko sa imo no sa imo programa kahit hindi man nigar sa tanan nga ang Task Force Kasanag partner man sa action radio, no, sa mga ibang nga programa for charitable, no. Doga ulat-ulat ko gani, Sir Boy, nga magbalik na sa normal kay kung normal mo project may imo tas kabukiran, no. So una-una tagi na pasalamatan, Sir Boy, na imo programa Action Radio ag sa iba naton nga partners dira, supporters, no, sa aton nga mga officers, no, especially sa mga mapisa naton nga officers kag members ang Task Force Kasanag International, no. Ako gid nagapasalamat sa inyo padayon nga pagsuporta sa inyo nga pagpalangga sa aton organization, no. So amo na ang aton nga amo na ang aton nga ginabalyo naton ang inyo trabaho, ang inyo effort sa kasanag kag ti ilabi sa tanan sa aton mahal nga Dios, no, nga wala nagabiya sa aton. Kay kung wala siya, wala man ta mahimo, no. Isa lang ta ka instrumento kag ang aton gidya nga ginapatiyan ang babaw, no. Kag ti isa gid, Sir Boy, ang akon gina-remind, no, kag gina-remind liwat, this is kasanag is commitment to God and to the people, no. Isa ini ka commitment sa aton nga Dios kag sa aton ni sigkatawo ang magserbisyo nga wala ga expected wala ga expectar sang balik, no. So sa liwat, Sir Boy, madamo gid nga salamat sa imo kag sa tanan-tanan, no, nga supporters kag officers ang kasanag, sa aton mga members madamo nga salamat na nakaabot naman kita sa 12 years kag hopefully madamo pa nga tuig ang ihatag sa aton sang Dios nga blessing agud nga mangin padayon ang aton mangin isa kita ka instrumento gyapon sa nga kauswagan kag instrumento sa nga kalinong, no, sa aton nasyon, no. Madamo giga salamat, Sir Boy. Madamo masalamat, Sir Jan, kag we wish all the best, no, para sa mga sa Task Force Kasanag sa tanan nga mga miyembro kabay pa padayon ang aton sini nga pagpanikasog para nga makaserbisyo sa aton nga mga pumuluyo. Thank you very much, Mr. Jan Chong sang Task Force Kasanag. Good morning dira kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, maayong aga dira. Kag sa tanan nga nag-monitor sa aton sa Facebook, si Manny Pacquiao gali is about to land
magahugpa na dito sa Amerika. Kaya tinagtulak na siya pa Amerika para siya training in preparation sa away against Errol Spence sa Agosto 21. No? Gina-update kita sa aton amigo na rin. Amigo natin Juan Bolgallo. Who is in Las Vegas, ang lugar nga sa diin mag-inkontranay si Manny Pacquiao kag Errol Spence. With that, mga ka-aksyon, salamat gid. Good morning again sa akong amigo kay Engineer Ray Ruiz dira sa may Banwa Sang Candoni, Municipal Engineer sa Banwa Sang Candoni. Salamat gid for your time. Kag kita sa masunod nga Domingo diri gyapon sa Kapihan sa Aksyon. Standby na sa Brigade in Action. Magasunod sa dili gid lamang madugay. Ang inyo alagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon